Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa siniyang Webes nga edisyon sang This Is My Life. Ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ila iatag sa mga transistor radio and also sa mga ka-aksyon manaton nga naga-monitor via Facebook Live. Mayong hapon dira sa inyo. Ang iba nagapahunay-hunay ga-relax sa siniyang nga tinion. Okay, para kuno yang magka-gain naman sa kusog para yang matapos ang mga nabilin pa nga mga ulobrahon. Ang iba naton nga mga ka-aksyon nagainom sang kape para iya madula ang katuyo. Kag para matapos ang obligasyon. Siga, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Antes marang tanan. Kaya ang southwest monsoon ang musubong ang padayo nag-aapekto sa Luzon. Ang Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan bangod sa southwest monsoon o kun sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na bagatnan sidlangan pakadto na bagatnan nakatundan ang mabatsyagan karon sa Visayas. Kag ang baybayon, mangin kasaraga naman ang pagbalod. Nagbutla kay na si Haring Adlaw. Las 5:25 sang aga, kag ini naman ang magatunod. Las 6:08 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara naga-range sa 26 to 33 degrees Celsius. Alauna 43 na kita, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ano ba lang mga dapat naton istoryahan sa aton yung mga ka-aksyon? Ang ako niya kopya sang national ko, wala ko nakita Aksyon JM, pwede ko makaayo sa imo. Aliyog ko tubi kay manong model, hambal siya. Ipasay di danay sa ako ng ako nga national. Pasensya lang kita. Natural lang na hindi naman natin malikawan kun ka isa, no? Ginalupad guro ka, ano ka gina? Tawag ni? Ginuyop sang hangin, no? Wala ko nakita, Adrio. Dungan ko to pang print kay na, pero sumuong wala ko na makitaan. Well, anyway, samtang nagaulat-ulat kita sa aton iya nga i-share sa inyo, no? Kaya actually, ang isa din naton ka information nga ipalabot sa aton yung mga ka-action. Salamat kay Action JM kag Action Dale. Okay. Now, ang isa ka information nga i-share ko sa inyo sa subong iya nga hapon about sa aton man mga balita nga nakuha sa national. Magluwas abi sa sining confirmation, 'di ba? Confirmation sang pagtaliwan sang anay presidente sang Pilipinas nga si Anay Presidente Benigno Aquino III
iti subong may pila man kita ka mga information pagid nga nakuha man iya from the national, may angot ini sa isa iya ka issue. Nadumduman ninyo, may pila iya ka mga nagagwa nga information sa mga nagliligad bala nga ang pila bala ka mga Facebook page or Facebook group, no? Ang ginaligar biktima sang cyber attack, no? So diriho may isa ka confirmation. May isa ka confirmation ining Sweden-based digital forensic group nga nagpahayag nga indeed may ara sila sang na-record nga ang natabo kuno nga cyber attacks sa pila iya ka alternative news sites kag syempre mga Facebook page or Facebook groups abi nga ginatawag sang iyan ni bala ka mga human rights or other pagid nga ina balang nagapagwa sang ila iya nga opinion, no? Tuhay sa panindugan sang iban or ang iba naman iya nga grupo is nagapagwa sang ila opinion para nga ipabalo sa national government ang kinamatarong sang tagsa ka Pinoy. So ini nagwa, no? Nagwa base sa trace or sa pag-check sang sining Sweden-based digital forensic group. Inigali nga cyber attacks allegedly kahimuan or na trace nila ginusoy gid nila kumbaga kag ini na record sa balik ini siya sa Department of Science and Technology o kun DOST kag sa Philippine Army. Sa record diri sang Curium Media Foundation. Amo ini siya ang Sweden-based digital forensic group sang Hunyo 22, 2021 na-record ang ining cyber attack nga ginatawag sang Mayo 17, 18, kag 20. Subong man sang Hunyo 16, 22 kag 23. So ginpahayag diri sang Curium nga sang Mayo 18 ang machine halin sa DOST allegedly naglunsar sang vulnerability scan batok sa sining I think local ini siya yung news sites, no? Pero manablang sana silingko ang ilang nga ginapagwa diri or ginapost nga mga information naga kontra or naga kontra sa mga ginahimo sang government or saying manablang sa mga diri sa aton sa na local mga karapatan or bayan negros na amo na di mga kahalimbawa. Sige, salamat. Halong action hands. Okay, so amo na no ining bulatlat kag ang IP address sini na discover nga konektado sa Philippine Research, Education and Government Information Network. So suno pa diri sa Curium ang firewall appliance sini may certificate sa idalom sang IP Solution Incorporated kag sang gin-check ini nga kompanya amo ang suppliers kag suppliers sang hardware kag sang service, no? Hardware and service para sa government institution diri sa Pilipinas. So magluwas pa ginpahayag man sang grupo nga ang IP address nga makitaan ini ang edited version sa Wikipedia, no? Kag kun i-check konektado may tatak Chief of Army kag iban pa nga pages nga konektado man sa Army. Kag bangon sa siniya nga information, ginkuhaan man sang reaksyon ang Philippine Army angot sa sining natabo. Suno iya sa palayag sang spokesman sang Philippine Army nga si Colonel Ramon Zagala. Ginpahayag sini wala niya man ginsiling wala niya gin ako or wala man niya gin panginwala pero ang siling ni Zagala
wala ini ginatolerar sang army. No? Ang mga tikang batok iya sa media, kaga other pagid nga mga news sites, kagin klaro nga ang army, hindi man obligasyon sang army ang maglapas sa freedom of expression. So, may tendency ini nga magapatigayon sang investigation ang army to check and to verify sang siniya nga information. Sige, ang isa pa gid naton kabalita. Subo-subo man ini siya, pero ang ini nga report is dugang pagid nga confirmation coming from the Philippine Air Force. Pero nagpagwa sang statement ang Department of National Defense nga may tatlo ka piloto kag tatlo man ka airmen ang allegedly napatay sa paghugpaas sang isa ka chopper sa may Tarlac. Base diri sa pinaka-latest nga ginpagwa nga update sang iya ka Philippine Air Force, wala tubtob sa karon sa nakitaan nga survivor sa amo nga aksidente sa diin involved diri ang S-70I Black Hawk utility helicopter sang 205th Tactical Helicopter Wing sa Kapas, Tarlac. Kay base sa report, nagpatigayon ini sang night flight training. Kag una gin report nga naulihi ang helicopter sa pagbalik sini or sa gintalana bala nga oras sa pagbalik sini sa station sa Clark Air Base sa Pampanga. Kag sa karon nagapadayon ang search, retrieval kag recovery operations. Kag sa nasiling wala pa or wala sang may nakitaan, wala sang na-retrieve nga survivor sa sining sakay sang chopper. Kag ang na-mention ko man, ang Department of National Defense, amo pa lamang ang hatag iya sang statement nga indeed sa ang anom tanan, anom tanan kasakay sa sining chopper ang napatay. And as of now, nagapadayon man ang investigation sa siniya nga natabo. Kung ano gid bala ang ginhalinan kung nga naghugpaas ining chopper. 1:52 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kamanga subong sa mga balita sa nasyonal, no? Kamanga tawag ni? Kasubo. Okay, tiyang anay presidente diri naton. Tapos may-ari pa ning report nga anom gid kasakay sang chopper dito naman iya sa Kapas, Tarlac ang reportedly napatay. Kagang isa pa gid may cyber attack nga konektado sa government man. Ano na man. Sige. Anyway, inatugyan ina naton sa mga proper authorities ang dugang iya nga investigation. 1:53 na kita. Standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon yung pagpanumbalik aton man nga pag-istoryahan ang aton yung FYI or for your information portion subong nga hapon. Ato na Dr. Pinoy. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1.
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang oras ginadulong sa inyo sang schedule. Kagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri i-share ko sa inyo, ilabi na sa aton mga ka-aksyon.
No, ang aton man nga FYI portion nga topic sa sumong iya nga adlaw. Okay, kadamo sa aton kun kay isa bala. No, hindi gid malikawan nga do feeling naton kapin pagid kon do kadamo sa mga problema nga aton ginaatubang, especially kun wala money. No, mama-notice mo gid ya. Subong ang Facebook, medyo pala utwasan sa mga kon do tawag ni nagauro agwanta na, kay medyo malawig-lawig pa mag-abot ang sweldo. Or sometimes naman may mga problema personal abi, may away-away, kado hindi maintindihan, kay hindi magpapierde ang isa kag isa. But ang aton nga topic, sa subong iya nga hapon, pila iya ka mga tips nga pwede naton himuon para iya nga magpangabuhi kita nga masulhay kag malipayon. Hindi talang pag-i-specific gid na. Pero ang pinaka number 1 gid naton nga dapat iya tandaan para kuno nga mangin happy ang aton iya nga kabuhi, hindi magkahisa. Okay daw usual gid, di ba? Kung may mga tawo gani nga nagahisa sa ila iya nga isig ka pareho, hindi malikawan na kung ano dira gani ang nakit-an nila nga improvement sa ila nga kaupod, dayon maghambal or hindi gani dayon i-issuehan kasiling nag-angat lang siya dula na sa gapanapak sa aton how di pwede wala ka lang nakitaan. Isa na nasa ka form of hisa, no? Tandaan na ha. Ang isa pagid may mga sitwasyon man kun ka isa nga kun ikaw gani or ikaw nakaangat tapos ang imo yang abyan dira duwa mo lang sa gihapon. Tapos, ang imo nga ambyan gali may ginatago nga kainit. Ay gusto niya man ma-achieve ang imo na-achieve. Galing kay wala. Ang ginhimo na lang niya, ang mga guban ka sa iban pagid ninyo nga kilala. Do pare, mga batasan kun ka isa, do hindi gid malikawan. Sa ano panayhan, no? Yung magabuligay. Pagti one classic example, no? Ang issue wala ko yung pamulitika ha, pero doon mo ni, di ba, sa sitwasyon, sa, kung kung politika ang paghahambalan. Dapa in this, kung sino ang mas damo na himuan, di ba, mo nang manotice naton. Meaning, sa mo pa lang na nga sitwasyon, makitaan mo gid yang nagakatabo gid ining nagahisaay, no? Nagahisaay sa obra, nagahisaay sa pamilya lang mismo, or nagahisaay sa mag-abyan. Likawan gina dapat. Ang ikaduha, magpasalamat kung ano ang mayara ka. Kung subong may ara ka dira iya sang nabaton nga kaayuhan, pasalamatan. Gamay man inaokon dako, ara na yan sa imo kung paano mo na mapatinad. May ara kun kay isa, makitaan gani nila nga ila dira iya nga kaupod nga nag amat-amat na angat. Dayon man to nila palapitan kag kun sang time pa nga do haluson makatindog tungod wala iya sang pangitaan or wala sang kuwaan sang obra, ay wala mo lang nila ginasapak. Pero kun may ara na gani, close na dayon, no? Feeling close na dayon. Pero, ari sa liwat, magpasalamat, no? Magpasalamat sa gihapon. Gamay ukon dako ang imo iya nga nakuha nga blessing, pasalamatan mo ina. Okay? Syempre,
ang diin bala nag-umpisa, no? Sa diin bala nag-umpisa ang ginatawag nga successful si imo yang pangabuhi, di ba? Sa gagmay nga mga bagay. So kung wala mo na nakitaan, may tendency nga dra ka lang Japon dra ka lang Japon, nagaungot-ungot ka lang da. Ang ikatatlo naman, hindi mag-judge. I judge her. May nakitaan ko isang mga video, pamangkot siya, taga-diin ka, taga-Pilipinas. About sa ginatawag nga judge. Baya ay sa amon to ya. Wala na nila ginaeskulahan kay tanan dito judger. Talantaw ka na action na Oliver. Nablang video nga ginpamangkot siya kung taga-diin siya. Kag tapos nag-explain ang nagpamangkot sa iya nga sa ila kuno iya nga pungsod ang judge is syempre nag-eskwela, no? Nag-eskwela anay isang pila ka tuig. Pero kung diri kuno sa Pilipinas, bisan wala ka pa ay nakatapos, pwede ka mangin judge. Diba action Oliver? Doin sakto man. Sige Pero, alawag lang ito na akon, pero ang tuntuod, hindi kita dapat na magpang-judge, no? Hindi tayo paghilabdan kung ano man ang kabuhi sa iban, focus kaya sa imo. Kaya man, ang karma nga ginatawag, magbalik blas imo, ate, good luck, get. Bog approve si JM sa akon. May mga pinagdadaanan, section JM. Ang ika-apa, focus sa goals. Focus, tutuki ang imo dira nga handom. Kay man, amon yung may isa ko isang unang nalantawan or nabasahan. Doon amon isa nagtatakid sa akon. Ang senaryo is sa simbahan. Ang hambal sang pare sa isa iya ka syempre tumuluo. Tinagsulod sa unahon ko danay ang tumuluo. Hambal ya sa pare, hambal ya father. Nano man yung mga tao na di yang kabudlay man ni sila yaman nga nagamisa ikaw kung ano-ano to yung ilay ay ginaobra, hindi ko yung makafocus sang imo man nga gina-share, no, nga mga information about sa Ginoo. Ang sabat sang pare sa iya dogin butang siya like nang ginpabit-bit siya, no, ginpabit-bit siya sang isa iya ka baso, no, nga puno sang tubig, di ba? Isa ka baso nga puno sang tubig. Ang hambal ni father sa iya, halin sa entrance sang simbahan, padulong sa altar, ina ang baso nga puno sang tubig, kag i-make sure nimo nga hindi ina mag-awas. Siyempre, ang tumuluo nga nagreklamo, no, about sa hindi siya kuno makakonsentrate, ginhimo ang ginhambal sang pare. Tugtog nga nakalambot siya sa altar. Ano kuno ang lesson? Hambal ni father, pareho lang na ang imo nga pag-concentrate, no, sa pag-concentrate mo sa ginapamatian mo sa akon nga wali. Amo nang hambal sang pare. Pag-concentrate mo sa akon nga pagpamati, ang pag-concentrate mo man sa baso nga may unod sang tubig nga gin-make sure mo nga hindi maula. Nga wala ka nagpadala-dala sa mga kung ano dira nga mga, syempre kung may bit-bit ka sang baso, di ka na yung malikawan nga may masandad ka abi, di ba? Masandad ikaw, makatipalo ka, no? Pero gid make sure sang sinang tumuluo nga pag abot sa altar, puno gyapon ang tubig. Amo na ang lesson sang pare sa iya. So sa aton man, no, focus tayo sa aton nga goals. Hindi pagsapa ka kung ano daw mga tao nga nag-istorya sa imo negative kaysa ulihi, ikaw malang ya Japon yang mag-improve sa imo kaugalingon. Na mahambalang na sila sa imo ya ay. O sa una-una, ginasuyaan kanila, isang ulihi na notice nila nga, ay mayugali ang iyagin himo.
Kag sa ulihi, papalapit na sila. Papalapit na sila dayon sa imo. Pero, panugyan lang, pili kung sino ang imo saligan. And lastly, syempre, magsalig sa Ginoo. Pinaka-importante gid ini. Ano man ang imo nga handom, ano man ang imo nga plano sa imo nga kabuhi kag sa imo nga pamilya, magsalig lang sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo yang kabalo kung ano ang aton nga mangin pala abuton. Siya ang nag-guide sa aton. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:14 na kita. Amo yan to ang pila ka mga simple tips naton para sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa subong iyang hapon. Mga tips para iyang mga buhi kita na mangin malipayon. Kag syempre, wala sang kung ano dra iyang mga salapakon bilang mga negative nga mga paminsaron. Alas 2:15, Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, isa ka panibago naman nga sulat, ang ako niya pagabasahon sa inyo. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Vesper. Kagang sulat ni Vesper nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tawagan lamang ako kay Vesper, 25 anyos. Tita we, ang akon problema, angon ini sa akon asawa nga tubtub subong, nakahiligan ang maghimik kag halos kada gabi, ang iya mga barkada, among iya nga kaupod, kag nagainom sila tita. Kung magpauli siya sa balay, alas 12 na sang kaagahon tita, bisan subong nga may pandemic. 3 katuig na kami nga kasal, kag sa una nga 6 ka bulan, sang amon iya nga pag-upod, nadula man ining iya nga bisyo. Pero pagkaligad tita, nag-umpisa na siya sa pagbarkada liwat. Pareho sang iya ginahimo, sadtong dalaga pa siya. Sa madumduman ko, antes ko pa man, napangasawa. Siyempre, ang akon asawa sa karon, inhambalan ako sang iya nga parents. Angon sa sining iyang bisyo, nga mahilig iya magbarkada, magmagimik. Ginsiling ko naman sa ila nga tingwaan ko na madula ini ang iya-iyang bisyo, Tita Wet. Wala ko man ginabasol ang mga ginikanan sang akon nga asawa. Pero sa nalantaw ko, may
ara gid man sang lapses sa ila tita we. Kaysang wala pa kami mag-asawahan, nalulong ini siya sa barkada, kag napabayan ang pag-eskwela. Wala siya gani tita we nakatapos sa high school. Kung kaisa, hinahambalan ko siya nga kung mahimo, kung tatanan niya ang halay pagbarkada kag maghalay lagaw. Apang ang rason naman si ni tita, nasubuan siya kuno kung magtiner sa amon balay. Plain housewife siya tita. Kaysa na sining ko, tungod wala siya nagkatapos ang high school, wala man siya sang trabaho. Isa pa sa ni-discover ko tita sa iya, nga nagpalain sa nga kuy nga buot. Matapos nga, nagausar siya gali tita o kung nagainom siya sang birth control pills para hindi magbusong. Sanggin mono ko sa iya, ang siling lang niya sa akon tita, hindi niya pa kuno gusto nga maguba ang iya figure, bangod 21 anyos pa lang siya. Tita we, ano bala ang dapat ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat, ang tagpadala, Vesper. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:21. Amuyad to ang isa man sa aton iya nga letter sender na nagpatawag lamang sa kay Vesper. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon, kaya akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang panyawan liniment oil na said panyawan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga Mayong hapon sa kay Ma'am Melcherita Ferrer, kay Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo Kunoa, upod kay Doc Mayo sa Rochester, Minnesota, kay Mrs. Alvarez
sa barangay Tangob kag kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Sige, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Patamyaw ko no, happy birthday sa iya nga amay. Ano to ngalan sa imo nga papa, Ma'am Rochelle? Dara sa may barangay Malingin sa Bago City. And also sa family Susana. Salamat. Miss Atia Kim Meriman sa more siya nag-monitor sa siniya nga tinion. Atia Kim, tapos na yung mga module. Sa kay Sir Elmer Itones Regalado mayong hapon. Greet niya iya nga pakaisa. Happy birthday ko sa kay Carlo Regalado Hardeliza. Diri sa Sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City. From Latex sa Market Fairview sa Quezon City. Si Ma'am Connie Dormitorio mayong hapon man. Tamyaw niya si Jose Nicolas sa Jutay Dormitorio. Nagapamati sila. Akig si Ma'am Connie Dormitorio. Joke lang sige, hulat-ulat lang sa horoscope Hello, good afternoon, Miss Anne, and to all the staff of Action Radio. God bless to all from Anel Antuhado of Purok Rosal, Barangay Takuling. Sige, salamat gid sa imo dira iya beautiful Anel Antuhado. Saksi sa iyang iyang profile picture. Sakay si Sir Noel Amar, go away son, kag kay pare Jonathan, Bia Jonathan. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Sa kay Florencia Villacampa. Tamyaw niya lang kuno, Purok Mahimulaton, Barangay Banago, si Lenny Balida. Kay Elma Graciano kag Connie Gabales. Ang ako niya defensor, DEF. Hindi DEP. Katigda na karon nga dipin. Okay. Sakay, naga-monitor si Ma'am Florencia Villacampa sa Mayla Union sa Aringay. Josie Ardo Olim, habalya nagapamati man sila sa Baliwagan, Rojas City. Sige, salamat. Kapis, sakto, Rojas City, Kapis. Ay, Ma'am Virgie Alpinda, mayong hapon. Dara sa Celine Holmes. Salamat gid, Ma'am si Madam Lensky Galea. Hambalya, amogid hambalon ka nag-ulo isdog. Nag-isdog ko ng ulo. Gamay nagtikalo na. Okay. Hambalon ka nag-ulo isdog lang. Nag-ulo isdog lang kuno gamay, nagtikalo na. Hindi pwede nagtingwa lang. Tsakto gina Ma'am Lensky Galea. Ang isa pa gid niyambal, bilang tao pa kaunon mo kag hindi may ihambal gid na gihapon. So simple lang. Nga normal gid ang mahisa sa kalibutan. Correct kag gid Ma'am Lensky. Sige, salamat. Martin Aliling, mayong hapon man. Bret Hart Tunato, mayong hapon. Magandang hapon. Nanunood siya from Antipolo City. Maraming salamat. Ma'am Mary Ann Achivar Gumeri, mayong hapon man. Kag salamat sa pag-monitor. Arrow Ortega. Good afternoon, Action and watching live from Riyadh. Action and ay na patay, sir. No, ang aton nga former president, si Benigno Aquino III. Marijo Rito Paha, mayong hapon. Sige, salamat, mayong hapon, mandira. Rofino Era Gabino, naga-monitor sa kuno from Handumanan. Salamat. Ma'am Elizabeth Maraca Gamala, nga always gid naga-monitor. Salamat man. Ma'am Lovelyn Kanabal. Mayong hapon, Ma'am naga-monitor lang kami diri sa may Victoria City. Wow. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Si Diego Val, watching live from CEO Compound. Junjun, Mark, kag si Dang kuno. Salamat. Messi Mongkal, good PM. Ginag-greet ko lang happy birthday sa kay Denden Santa Coling. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Continue na sa pagpadalaman sa inyong mga mensahe. Kay ina karon, akon nga pagabasahon dugang. Salamat gid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life This Time. Diri kita sa pagbasa sa mahatagban nga advice ni Tita Wilma sa aton nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Vesper. Mayong hapon sa imo Vesper, kag salamat sa imo nga sulat nga ginpaambit man diri sa This is My Life program. Sa imo Vesper, mas maayo agwanta, no? Agwanta. Ini ang dapat nimo iya nga himuon. Ang mag-agwanta. Kung hindi mo siya, or hindi mo makayo gani, iya nga pamatasan. Kung ganing, permi iya nga lagaw sa kundiin kag magbarkada. Kag kung hindi mo man siya gusto nga bulagan, agwantahon mo ang iya nga batasan. Pero, di ka dapat magkulang sa pagpahanungdom sa iya. Nga, sala ang iya ginahimo. Kag ipangamuyo lamang, paglipas ang panahon, mag-mature man ang iya nga paminsaron, kag magbag-o man siya. Kung pamensaron bala, talagsa ka lang ginituod maka-encounter sang kaangay sini nga sitwasyon. Ang babayi, amo pa iya ang kundi hindi nagalagaw kag may barkada.
Kay kung bisan gani mabasahan naton, di ba? Do kalabanan gid. Wala ko man gina-generalize. Kalabanan naton nga makitaan mga lalaki, di ba? Ang may kaangay siniya nga pamatasan nga kung diin-diin inagakanto. But anyway, sa imo Vesper, kung matuod ang imo nga pagpalangga sa imo asawa, siningani nila, bisan ano pa kuno ang batasan sing imo nga asawa, kung palangga mo kuno, do wala ginaya do, hindi niya bala makitaan, kailan palangga niya ikaw. Pero, sa imo lang, mamuno ko lang liwat ha. Ipangamuyo ang hindi gid magkulang sa pagpahanumdum sa iya nga sala ang iya ginahimo. Sa imo Vesper, salamat gid. Kag sa kay Tita Wilma, salamat man sa pag-share sa imo diri nga advice. Kay tudtuod man no. Kabudlay, kapin pagid kun batasan na gani isang isa ka tawo, budlay na iabag-uhon. Unless kung ikaw ya mismo magngita sang pamaagi para nga amat-amat mo siya or makontrol mo ang iya nga hindi manami nga pamatasan. Kaya kung kaisa, kung nagating uha ikaw, balang ginaagwanta mo na lang ang pamatasan sa isa ka tawo. So, ulihi, ma-realize niya man lang, ma-realize man lang niya nga, ay, sala, galing ako niya, ginahimo. Maamo man yung ginahimo kuya sa akon nga ba naman? O sa akon nga asawa man? Sige, sa aton nga mga ka-aksyon, amo yato ang isa man sa aton nga letter sender. Sa liwat Vesper, salamat sa imo iyang agin padala diri nga sulat. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, dili kita sa first part sa aton nga horoscope. Unahon nato ng mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, hindi malain ang magpalangga, pero siguro nga wala ka sang salabton sa iban. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 16, 29, 35, and 37. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, magpasalamat kung may abyan nga magahambal sa imo angot sa hindi nimo manami nga batasan. Kag pamatian mo sila. Sa mga Leo, lucky numbers 15, 16, 40, and 41. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, kung may obligasyon kag kahibalo ka na sang sala nga nahimo, magpaubos. Wala sang may madula kung ikaw mismo magpangayo sang sorry. Sa mga Virgo, lucky numbers 21, 22, 40, and 42. Aqua blue is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, kung may promesa, hindi pagkalimtan. Hatagan importansya ang imo reputasyon. Hindi ka man magpakompromiso. Sa mga Libra, lucky numbers 19, 20, 36, and 40. Yellow is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, ang masarangan nimo, ang iba hindi niya kasarang. Gani i-appreciate nimo, kagpasalamatan nimo, kung may ara ka sang ikasarang,
nga hindi masarangan sang iban. Subong man, i-appreciate ang mga tawo nga yara sa imo iya nga palibot. Sa mga Scorpio, lucky numbers 18, 24, 39, and 42. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tuptub Desyembre 21, masakit man ang mga tinaga nga imo mabatian, pero magpagkatawhay. Amensaron mo, ano man ang ginahambal dira nila sa imo, ikaw yan nakahibalo nga nagakaigo ang imo ikasarang para mas ka nga mag-angat. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 11, 12, 33, and 34. Red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Amo yadto ang aton iyang first part sa aton nga horoscope of the day. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kaysa akon nga pagpanumbalik. Aton man pagabasahon ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
batian. Stasyon nga nagapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Pagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. Diri kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluwan nato ng mga Capricorn, Desyembre 22, Tubearo 19. Yara ka na sa husto nga edad para mahibaluan ang husto sa sala. Ganihi mo kung ano ang nagakadapat. Kung pwede lang Capricorn, hagan-hagan sa ginakonsumo dira nga kanon. Kay basi blama obese ikaw dira. Okay, sa mga Capricorn, lucky numbers 8, 9, 39 and 41. Brown is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, Febrero 18, kung may negosyo, umpisahan agud iyang makit-an nimo ang pag-uswag sina. Galing kay kabaliskara naman ini kung paghigugma ang paghahambalan. Di pa iway lang danay ang paghahigugma. Tutok lang danay sa negosyo. Baksyon JM. Sa mga Aquarius, lucky numbers 13, 24, 35, and 36. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, Marso 20, magpalayo sa mga tao ng mga chismoso or chismosa para hindi ikaw iya mapahamak. Sa mga Pisces, lucky numbers 12, 17, 23, and 44. Orange is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, Abril 19, kung may ginatago or may itagoon ka dira bala, hindi na pag-i-istorya sa iban. Bangod sigurado, piyestahan ginadayon sa imo dira ang mga kaupdanan. Sa mga Aries, lucky numbers 19, 24, 32, and 33. Maroon is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, importante nga pamatian mo ang solusyon sang iban para man ina sa kaayuhan nimo. Sa mga Taurus, dapat manginwais. Taurus, lucky numbers 10, 20, 33, and 34. Green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 to Hunyo 21, kung may reklamo angod sa trabaho, diretso nga ipalabot ya sa inyo mismo nga boss. Di na pag-ipaagi sa mga kung sino-sino pa dira nga mga kaupod nimo, kay basi bala dako pa ina iya nga issue. Siguron na mabakod ang imo iya nga rason
para hindi man makapalag ang ginareklamo. Sa mga Gemini, lucky numbers 15, 25, 30, and 40. Blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Amuyad to ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. By the way, mayong hapon, sa akong dira nga tiya sa Purok San Roque, Barangay Tangob, sa kay Tiaya Lisel, no, mga Claro family and also Kutamura family, na dira sa may San Roque sa Barangay Tangob. Sige, salamat gid. Kag syempre man sa mga naga-monitor subong dira sa may RTN office sa may bread ko, sa ilan ni Taminda, sa ilan ni Tanida, suman sa ilan ng Norlin, ng Joy, ng Larry, ng Gigi, kag kay Kapid, no? Mayong hapon man dira sa inyo nga always yan naga-monitor. This time, diri kita sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, dari kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Romans sa chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
And this time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Webes nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman yung lagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon